Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Las 5:04 Action Radio Philippine Standard Time. Ayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Welcome. Sa inyo sa nga pala tuntunan Action Reports After Operation Lunes Tubtob Sabado. Inyo ka action Marlon Hirvoya medyo may paggalain ang dalagan sang tiyempo sa mga hapon, no? Sa mga lang hapon. Antes na nagpungko sa ato sa nga trono nagtrotambwa kita. Nagbatsag-batsag kita sang tiyempo sa sarigid ng mga triyon. Adere sa may Bacolod City. Medyo nagpuas-puas gawa ang mapaang-paang panahon. Pero hasta lamang sa puas-puas ha. Kay may tiyon gahapon nga ang huyop, ang dupoy-dupoy. Kag ang bagos-bos ang hangin daw baga ang nagabaga gahapon ang init niya nga nagapanalupsop sa kaunod-unuran sang aton sa lawas. Kalawasan ta. Sige lang, okay lang. Mayo na nga mayara kita sang na-experiensyahan nga mahuluhandong kahapon anon. Pero magwa mga ka-action ka mo sa field. Abatsagan gihapon ang mainit-init. Kag mapaang-paang panahon. Kamusta ka mo sa tanan nato sa mga ka-action, mapaluzon ka bang Visayas sa Mindanao? Bacolod nun, Negros anon, mga Filipino kag mga Filipina. Pati na mga dabuluong naton nga ari madugay nag-estar na sa pungsod sang Pilipinas. Kag nakaintindi na sa ato sa nga lingwahe ang Bisaya akon hiligay nun. Kamusta ka mo? Thank you sa pag-monitor sa masamidari sa Action Radio Bacolod. Martes kita nga pagpangalagad. Matapos nga mabatian ang mga matahom nga istorya sa ato sa mga dramas. Arin na magita magabulyada sa mga balita, mga follow-up reports issue nga nagapekto sa ato sa ritaran. Ano man ang estado sa inyo sa pagpangabuhi, ano man ang kahimtangan nyo subong. Kamo gina-welcome namon sa siring nga palatunturan. Action Radio. Apat na lamang kaadlaw magababay naman sa aton ang bulan sang Abril. Daw ginahunos lang no? Daw ginaalas lang no? Ang mga inadlaw sang bulan nagligad ara pa kita nagaabi-abi sa bulan sang Abril. Subong ari naman kita nagatika-tika sa mga inadlaw naman sa bulan sang Mayo. Manang Mayo mayara sang signifikante nga ginabilin sa aton kada tuig. Bangod sa kada bulan sang Mayo, hindi lamang Flores de Mayo, hindi lamang ang Labor Day. Ang atos nga dumdum nga mga aktibidad kay ang bantog kag permigid nagakamunuhan. Ang bulan sang Mayo maka-aksyon na mo ni permeng ginatupan sang adlaw sang eleksyon. Lapit na lang ho, may 12 na lang kita kaadlaw or may 13 kaadlaw. Ate sa Mayo 9, 2022 nga pinili ay. Mayara sa nagasiling nga Mayo man o kung Mayo man nga wala, Mayo man nga may ara. Mayo man nga mabaton, Mayo man nga wala. Pero ang pinagkakampyon nga Mayo ya, wala na si Imban kundi maayo ang ikayang lawas. Wala sa ganabat sa gabalatian. Maayong relasyon sa mga tao, maayo ang kondisyon sang pabinsaron, kag maayo ang sitwasyon sang bulsa, wallet o kon ATM. Debla, mangaluyang lawas mo kon way unod ang imo sa nga bulsa kag wallet mo. Mag-upod initanan nga maayo, wala ka nang hahanapin pa. Ikaw kag ikaw na ang pinakadiboynas nga tinugas sa kalibutan.
Pero mas mayo pag kantuan ta na mga balita, tay. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Anong nga mga balita nga dapat ato sa nga pagamunohon, tutukan ta? Unahon ta rin ginatawag nga LLAV, ang local absentee voting. Manbuas na niya magasugod rin sa pungsod sang Pilipinas. Sa Bacolod, may ara sang magaboto? Yes, may ara. Pero ang magaboto sa Bacolod sos hindi hamak ka jutay. Pinalang pilog magaboto? Ang magaboto buwas nga adlaw diri sa Bacolod duwalang pilog. Ano? Kaya duwa man lang sila naka-fill up sa application. Only $2 lamang. Din ang iban man. Ay iban guro way pa naman maka-apply. Okay, ang ining local absentee voting magasugod na ni buwas nga adlaw Abril 27 hasta sa 29. Ang pwede makaboto sa LAV ginatawag opisyal sang gobyerno, empleyado sang gobyerno, personnel sa Armed Forces of the Philippines, Kapulisan, Philippine National Police, pati mga media, pati kami nga mga media. No, laki man sa saning local absentee voting, technical kag support staff. No, pati sa inyo action Elmar, sa mga technician pwede man. No, kaya may mga ang tanan nga may mga obligasyon bla sa panahon sang eleksyon lakip di sa local absentee voting. Galing kay nakita ko di bala may disbentaha kung magboto ka sa sining local absentee voting aman. Ang pwede lang botohon among kandidato sa national kag party list. Hindi kaya boto ya lokal. Ang botohon mo ya alin presidente, vice-presidente, senador kag party list. Ti permi na ginapatigayon ang local absentee voting. Ginahimo na ni permisang COMELEC sa kada panahon sang eleksyon. Basta ang mga boto, registered voters lang nga ang registration record deactivated. Ara gyapon bla sa listahan bla. Ti kalabanan nakabalo naman kun nga ang nadula ang ngalan nila sa listahan sa mga botante. Isa dara sang rason kun nga nagakadula bangod wala makaboto sang duwa ka sunod-sunod nga eleksyon. Nagligad nga 2016 di bala may eleksyon kita. Kag sang 2018 may barangay eleksyon pagid. Teng iban nagboto 2016 eleksyon, ang iban galaya why nagboto 2016 eleksyon, why pagid sila nagboto 2018 eleksyon. Sabi nila why to ya maisip ang barangay eleksyon, nalakip to sa pag-isip no. Tiya mo na gakadula ng ngalan nyo kay duwa ka successive election. Tandaan nyo gina. Ti ang local absentee voting na ka-action ginapaboto sa mas temprano pa. Ang pwede makaboto dali para makatutok sa ila sa nga pag-duty sa adlaw mismo sang eleksyon. Maka-concentrate sila sa pag-perform sang ila sa nga election duties. Di bla? Kapulisan, otoridad naton naga-duty na kada eleksyon. No? Lakip na di sila. Sa local absentee voting ginatawag. Sa mga media, pareho namon ti maka-cover, maka-report sang eleksyon. Sa Bacolod, duha lang ang makaboto kay sa Lasilinta na duha man lang ang naka-fill up sang aplikasyon. Ang aplikasyon bulan pa lang sang Marso ginbuksan na ni sang COMELEC mo. May bintaha kag disbenta sa ning local absentee voting. Bintaha para sa mga hindi naluyag maghala pa samok-samok sa ila sa nga duty bla. Doon man sila gana magbuto sa why sila sang naluyagan abi nga mga kandidato sa lokal. Pwede sila makabuto na lang sa local absentee voting ginatawag. Pero may disbentaha naman sila sa lintara.
kay national candidates lang ang pwede diri botohon no sa local absentee voting. Tekon basihan tan datos sang COMELEC Committee on Local Absentee Voting. Nagapakita mga kaaksyon nga 93,698 ka-applicants, 84,357 lamang ang naaprubahan di. Tiban may mga problema siguro ila sa dingalan di. Ang mga nag-apply sa resilinterang kalabanan, Philippine Army, Philippine Air Force, Navy, PNP, taga-DepEd, taga-COMELEC mismo, at pila ka mga ahensya sang gobyerno. Tulaton tadi ka manti hasta pa man sa Abril 29 wa. Si Iban Guro hindi man naguro ya mabulobodlay. Kung sila magboto sa local absentee voting, kung hulatong ginalang adlaw sang May 9, 2022 nga eleksyon, nabalaan man nila guro nga hindi man nabudlay para sila. No? Pila man lang magkanto na sa polling precincts man. Kag magboto sa imo sila naluyagan nga kandidato man. Lasing ko 15 Action, Radio Philippine Standard Time. Ano pagkidibas sa nga balita sa bansang lokal? Ang kapulisan sa Bacolod pati Himamaylan nabutang na naman sa isa kadako nga papaghangkat kung ano bala ang ila sining abilidad kay kasarang sa pagresolbar sa yaning hindi basta-basta krimen nga nagluntad ni ang pagpatay sa isa ka lalaki nga taga Bacolod ginabdak sa isa na istaran nga balay sa Estefania. Gindala sa may Himamaylan, ginpatay, ginputos pang ulo, gingapos ang tiil kag kamot. Sa bantog nga tawag diri sa pungsod sang Pilipinas, gin-salvage. Ining tawag nga salvage maka-aksyon, diri rin ni sa Pilipinas ginagamit sa mga balita, sa mga itabo nga kaangay sini salvage. Diri nag-uso ni sa pungsod sang Pilipinas. Pero kung padalman mo gining tinaga nga salvage ni, ang salvage nga tinagaya inang nagalugdang Blang Marcos dalom sang lawod. Sa kaon mo, amo na salvage na saga rin andan na lang naton. Na once ka din tawo nga amo na naagyan niya, salvage ang tawags na. So sa ibang nga nasyon, why na tuya? Di na tuya bation ang tinaga nga salvage sa mga puseda nga sa isang magpatay sa tawo. Atong ginkarga sa salakyan, blagin bilin sa may highway. Sa nga Purok 1, Barangay Agisan, Himamaylan, plus Adalalupang doon diri sa hitabo maka-aksyon, ang mga nagbilin kung laban-laban ang mamanyadtong nagpatay. Ang ginusar nila sa nga armas yan, di basta-basta, 45 kalibre nga pistola, may M16 Armalite rifle pa, sandi gina sa na-recover, nga basiyo sang bala, ay ginbilin man to nga karatulas tupad sa bangkay, di bla? Ang nakasulat to, Kap Makoy, nasa iyo pala si Bibot Murillo at si Boy Tapang, see you next time by JJ, as in Joliet, JJ. Kung basihan ang sulat, ang mga posibilidad siri, amo nga base ang nagsulat bala Tagalog speaking, no? Kayong sulat Tagalog niyo, nga lingwahe ho. Nasa iyo pala si amone, Di bala Tagalog? O kung nagapatulo Tagalog lang. Ikadua makakso na ginadlan dari nga Kap Makoy. Mogay man siguro ginatumod di sa Himamaylan nga ti. Nagapapili man bilang kongresista sa Quinto Distrito. Ano ba lang kantanan sa ning duha nga si Bibot Murillo kag Boy Tapang nga ginatawag ni? Ano gidang sala sining pinatay ni nga si Levi Ortega nga isa man lang galit ka mekaniko. Sa kapulisan una Dres Bacolod. Dres Bacolod ang natabo ang pag-abdak. Ang pagbilin sa bangkay dito sa Himamaylan. Amo ning kakatabo subong coordination sa BCPO kag Himamaylan PNP. Amo ning ginapatigayon kag ini nga sahi sang krimen kung basihan ta ang manera makakson di basta-basta naghimo sini. Ayhan masay kasulbaran pa ni. Kabay pa nga hindi na magpariyo sa iban nga mga krimen nga naluntad rin sa Bacolod City makakson. Kung anong malabutan sang kaso sini, yaman kaina sa Action Hotline with Action na Brian Borden, nagsaysay mo.
pa-interview kag nagsaysay diri sa Aksyon Radyo Bacolod ang giningadlan nga si Cap McCoy. May mga palayag to siya. Reaksyon niya sa siring hitabo mga kaaksyon. Sige lang, balikan tayo dugay-dugay. Alas 5:19 diri kita anay. Sa ato siring patrol kadtuan ta. Observation report sa patrol. Kamusta ang pila ka mga lugar na labayan nila sa siring mga tarion? Aksyon John Diaz, mayong hapon please come in. Akin mo, subong nga matanion, ilabinadri sa bukid nga bahin sa syudad, medyo nagagurugalom, subong nagatipo ng galom sa Kalangitan, no? Temprano pa, dulom na, pero kung naman sa bayon, tulo ka pa baying area, doon masados ang galom, may doon ko rin karoon ang lakas ng panahon, no, fuling nga hindi na magtupa, ini gina kabalakan sa kalamanan, nga pag-ulan mga kapson, tiko na mo sining kondisyon, medyo siguro, basid lang dito sa ibang area sang probinsya, nagatulo-tulo na. Kaya na nangayo update, labi na sa 5th district, may area tokson mga nagaulan subong hapon, tidriokit ang ko, of course, iba nato nga tag para mati makasaksig nila, mga gulagalo mo ng ilang kalangitan. Update, kino na ko na, ibalo nato ng pinakaulingan na katsang panahon, siya tagsak mga kaaksyon. Pero kung lakat na naman sa trapiko ang atong pagkabalaan ng dalan aroneta mga kaaksyon, sining hapon, sinay-nayan da kung kami nagrabay kay medyo masarukos ako na ang lakat sa trapiko, subong nga hapon mga kaaksyon. Ilabi na, alin diri sa may Ernais Araneta, dire-diretso Lizares Araneta, going straight mga kaaksyon, diri sa Magsaysay Araneta, sining nga hapon. Makawig diri ang moderate to heavy, to heavy naman ang lakat sa trapiko. Mga bugat nga trapiko, hindi dira ma-experiencean. Kaya ginabisuhan nato ng atong tarang mga kaaksyon nga contemporary, pwede ka man divert mga kaaksyon. Ibang siguro kung rin na kamo diri sa may area sa Ernais o Lizares la, way pa kamo tabok na mga kaaksyon. Kung kita dyan itong gusto ang mga salakyan, pagkat diri sa may Gaysan, no, pwede ka mo ka-decide. Pwede ka mo ka-divert, lusot diri sa Lacson. So from Lizares Araneta, left turn ka mo, labot ka mo diri sa may Lizares Lacson, kilid lang ang Lupit Church, o kung sa Sacred Heart Seminary, pwede ka mo dapat ka-Lacson straight going south direction. Ang lapos sila dire-diretso na, dito naman maka-Lacson sa area ng Magsaysay Lacson. Pagkabuto sa may Magsaysay Lacson, wala man problema, kay Dokinasig naman sa tabok, sa mga salakyan, kinapad ang dalan, lawig-lawig pa na dayang segundos, nga isipay para sa mga salakyan, nga makapenetrate, o kung nakatabugkid sa dalanon, mga ka-aksyon. Dala ka mo pwede kalusot, no? Para ang direksyon ninyo, labos kung magsa-Lacson, dire-diretso Lacson Extension, din labot dito mag-aksyon sa area sang Barangay Alihis. Ang labot nyo sa Alihis, right turn. Right turn ka ako ng imo direksyon pa area sang Tangob, pa area sang Parnocoy, sumag nga direksyon. Right turn. Pero kung mawansilingan ka, dumanan ka bok, advice sa mo, pwede ka left turn, balik ka din sa area sang Bangga Metal Makaksyon. Ang Bangga Metal sa ningapon, nakabigman diri nga moderate to heavy, ang traffic situation. Ang traffic lights nag-function, may traffic enforcer so dapat kung wala ka kabalakan, ang aton nga mga motorista nga nagalusot sa ningapon, mga kaksyon. Ang patrol sa siring nga mga inoras, ari kami diri sa area sa Dalan San Juan, particularmente na malapit sa Barangay 1. Advice sa tumatag permati. Ara ka mo dala sa dalawang sa flyover Barangay Bata, abiso. Pwede ka mo di kalapuso sa area sa Barangay Banago. Diri ka mo labay San Juan, hindi ka mo di magpagutok sa area sa Lacson. Hindi ko na hapon rush hour. Expected na daya ang Lacson area from Barangay Bata, Barangay Mandalagan, labot diri sa area sang Buri Road, siningapon, moderate to heavy ang traffic situation. Yari gina-advise ang tanan, base temporarily. Pwede ka maka-divert, huwag makamukatuan dala sa main road sang Lacson. Doon na lang Banago, left turn ka dala sa may Bangka Pepsi, or dala sa dalom sa flyover. Then, balik ka dala sa Banago, mga ka-aksyon, paglabot mo sa may Palapala. Diretso, alam lang apat, kiling na sandalan, pakadto din na sa downtown, labay ka diri sa may Langis area, Taytay diri sa boundary sa Banago, ka Barangay 1, paglampuas mo sa Taytay, Barangay 1 na, labot ka sa Santo Niño stop, da ka lang galing medyo maturo traffic, gagmay, diri sa area sang Alandon, kaya sa Alandon, dira maka-aksyon, may mga salakyan nga sa reclamation, nga dira nagalusot, pero at least, ringapon, light to moderate lamang ang lakat sa trapiko. Update, preso sang gatong, balantayan maka-aksyon, subong hapon,
ang Yerika Phoenix Pure Life o diri sa Manago nagalabot naman 75 pesos ang kada litro sang krudo o kon diesel. Ang sa total galabot 73 pesos and 75 centavos. 73 pesos and 75 centavos sa kada litro sang krudo. Sa Caltex nagalabot mga kaaksyon 74 pesos and 88 centavos. 74 pesos kag 88 centimos. Most likely Petron nagahamboy man 74 pesos and 88 centavos sa kada litro. Gasolina ang mga kaaksyon so far pinakabarato nga nakita nato nagahamboy 70 pesos flat. Wala waki, wala centimos. 70 pesos din ang kada litro sang gasolina. May medyo mahal-mahal na galabot na kaaksyon 70 pesos and 75 centavos. Ado sakto gid ang forecast sang kalabanan nga mas nangin barato pang presyo sang krudo kaysa sa presyo sang gasolina kaysa sa presyo sang krudo mga kaaksyon. Sa siling na subong natin yun, magulog-umon ang kalangitan. Pangamayoon lang natin nga hindi magbundak ang ulan. Agod nga makaaksyon dito mabasa kay kung mabasa ka na disgrasya geda. Ang pinakaunang sitwasyon sa palibot sa sulok sa magkunod, siniginama nga hapon. Observation report, gikan sa Batol, ang talibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. Una sa balita sa aksyon, sa Bacolod Aksyon, Radyo. Salamat Aksyon na John La 5:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time ining abahin. Dara sa aton sa kaluan sang live. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon. Sa live stream, katuan taraya, ang mga nagkapadala sa ilang sa mga mensahe. Bibi Gregorio Yolo, good afternoon. Elizabeth Gamala, araman si Alexa Fuentes, Ray Flores Baryoga, Ana Sinuro, salamat gid. Justin Toriza, monitor lang mo si mo, Pinsi Gali. Okay, salamat. Ana Sinuro. J. Ace de la Cruz, good afternoon. Milal Oligo, thank you. Live sa The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. Talang, kaya na dula ta. Sige, balikan tayo kaya na dula ta sa ato sa nga monitor. Si Maylan Oligo, Tamiyaw lang, Vanessa Star, Kagdok Matt Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Monteza, salamat. Trixie Iboseyo, happy birthday ko kay Brian Jan Valles in heaven. Today, April 26, Jinky Dialagdon, mayong agak sa Marlon kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, Cirila Samar, Aguilon, and all my family sa Barangay Pandaron DSB, salamat kay Arizona, USA. Salamat. Okay. Eden Escosura, Divina Gracia. Ang sa mga great barangay tapi family Kahinta, Divina Gracia, Tulog, Kag Enen, JJ, Chinchin, Dai Mele from Eden. Salamat, thank you. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ibalon taray ang ritali sa nga balita halin sa Bacolod City Hall with Action Dale Salazar. Action Dale, may hapon, please kabin. Action Mar, buwas nga adlaw, mag-aumpisa na ang tatlo kadlaw nga local absentee voting sa bahin sang Comelec Bacolod. May arag lamang sang duha ka mga individual Action Mar nga or taga-boto buwas nga adlaw based man sa confirmation ni Attorney Revo Sorbito ang acting Bacolod Election Officer sa may siyudad sa Bacolod Action Mar. Sunod din kay Sorbito
wala pa niya naibaluan kung ano ang mga proseso o kung trabaho sa sinindua ka mga individual nga magabutar na no umpisa buwan nga adlaw until 29 October sa Abril ang schedule sa inasin nga local absentee voting ay dira lang gid lamang sa may Comelec office sila magabutara kag supervise Action Mar ni Attorney Servito. Gid pakayag man sini nga debate niya sa application Action Mar dito niya sa may Comelec Central Office nag-a-apply ang mga luyag magpasakop sa local absentee voting. Kaya nga so may trabaho ikaw sa adlaw sang election at least nakaboto ka na para sa Mayo 9 nga election. Pero hindi sila nga tugutan din lamang makabutara para sa national nga mga posisyon na lakitman ang party list Action Mar. Haring tingog ni Acting Bacolod Elected Officer Attorney Remo Salvito. Wala po ko sang sigurabog sa mga assembly. Okay, sir. Pero wala pa niya na buhin. I think yung mga around 2,000 plus. 2,000 plus ang na-delist? Ang nabuhin ka. Number one, patay, sinasabi ka sa ako ng isa sa mga patay mo ginawa ka. Bali, aside sa mga patay at training, ano pa ang iba niya rason? Oo, basta pa dala makakita sa Manila. So, kinapadala na sila sa assembly. So, failure to vote twice. Tapos ang mga multiple resistance, nag-arrestro sila sa isang lugar nga wala ko pang Action Mar, ang tingog ni Attorney Sorvito, lain na siyang voice na masama regarding sa mga kapin dostil ka mga individual nga nakakaspagid sa listahan sa Comelec o kalabanan ng according sa iya, amuning mga nagtaliwan na mga multiple registrant nga wala nag-inform nga nagsaylo sa inasin nga registration sa ibang nga mga local government unit Action Mar. Pag tiyan mo na ang mga na-deactivate no, nga bangod wala naka-boto sa duwa ka consecutive or sunod-sunod nga mga piniliaya. So para sa mga wala pa sa schedule ang Comelec Bacolod kung saan naging mag-aabot rin sa mga syudad ang mga opisyal nga mga balota nga pag-usarol sa eleksyon. Laki pagid ang ibang pagid nga mga eleksyon para Fernelia. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Kaksadyo Action Dale Salazar. Una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale, Action Radio Philippines Standard Time, las 5:41 na. Sige sa iban nga mga banwa kag surat mga ka-aksyon, ang talatapan sa Commission on the Election, itaretaman nga ma-check aber buwas. No, kaya sa nasilintara ang local absentee voting mag-umpisa buwas April 27 to 29. Tatlo ka adlaw ini nga local absentee voting. Check naman na buwas kung anong resulta no sa pila ka mga banwa kag syudad. Mayara man nga mga nagbutar sa din pag-umpisa sa LAV nga ginatawag. Di ko ikaw luyag mo nga magboto sa lokal nga kandidato. Ulaton mong Mayo 9, 2022 gid nga pinili ay no? Ate kinamatarong man sa nga tagsa-tagsa, importante makaboto kita na mahatagan kita sa kinamatarong nga makapili sa mangin masunod nga leader naton sa atos ri kapang gobyerno sa atos ri nga nasyon. Sa oras nga alas 5:42 ini nga bahin dala sa aton sang Evergreen Cleansing Nourishing kag Balancing ginapangatan ninyo. Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa atos ri nga lawas. Ang epekto sa Evergreen ang Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! balikan tayo nga to sa mga nagpadala duga nga mensahe sa ato sa live stream ho. Okay.
Darita sa kay Rochelle Fulgencio Susana nga monitor lang kami diri sa may barangay Pananon DSB. Salamat gid. Okay. Nelia Heronda Mapa mayong hapon. Eden Escora de Venegracia, tamyo to all SV tuda. Of alihis especially kay Glenn kag sa mga anak namon kay Glenn din, Glenn Jr., Jelen, Glenn Eden. Okay. Stay healthy, safe. Mama Eden of Barangay Tapi, Kabangkalan. Elvira Hilogo. Good afternoon, Axelmar. Watching from Fernville, Barangay Panokoy. Thank you. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Please come in. Actually, magginpayag sa Police Regional Office 6 kag sa pila ka mga interagencies nga wala nagabuylog sa ginapatigayon nga pagplano, pagdiol sa plano para sa Regional Peace Security Council sa maabot nga 2022 national and local election nga 95% na nga preparado aksyon na ang tanan nga puwersa sa kapulisan o kon mga otoridad. So Rodrigue Police Colonel Gilbert Guerrero amo ni siya ang Regional Operations Division Head kagamuman ang nagatiglawa sa Pro 6 sa Regional Joint Security Council meeting nga ang 95% silidri kalakip na ang mga koordinasyon nga ginahimo sa COMELEC, kalakip sa AFP, PNR sa may Philippine Coast Guard, kagiban pa nga mga ahensya sa gobyerno nga may dako nga papel ginatindugan sa maabot nga pinili ay action mark. Kalakip man diri ang ilang pagdihon sang security and safety plan para sa 2022 national and local elections. Kumbaga ang kabidugan nga plano ilan na naplastar inang 5% nga nabilin according kay Guerrero na para sa actual deployment sang mga personnel sang PNP, AFP kag Philippine Coast Guard. Kaya ba din ni Guerrero kung ang kada local government unit may mga deployment man ilabi na sang ilang mga puwersa sa traffic kag iban pa ginawelcome gid no sang Pro 6 aksyon na Marlon. Pero ang ila diri ginabantayan ang mga pagligwat bala sang
area of concern status kay 44 subong ka mga lugar sa Western Visayas ang yara sa naglain-laing mga categories in terms of area of concern sa pagambalan. According to sa ila, regular man sila nga pakigsapol sa mga ahensya nga kalakip sa nga plano sa buwas nga adlaw Miyerkules, Abril 27, magapatigayon sang reassessment ang Regional Joint Security Council agud nga ila maibaluan kung kinahanglan lang ilainon or i-recategorize ang mga lugar nga una nga naging patidalom sa naglain-laing areas of concern. Hambal diri ni Guerrero ila kinahanglan i-konsiderar ang mga recent nga mga natabo ilabi na ang makabig election-related nga mga cases, Action Mar. Yari si Police Colonel Gilbert Guerrero, ang Regional Operations Division Head sa Pro-6 sa ating interview. Going forward, the Police Regional Offices together with the Armed Forces and the Philippine Coast Guard will be doing our send-off ceremony maybe this week or the week before the election. We will do the deployment briefing. And now our deployment briefing, we have also prepared our quick look. Doon po sa quick look nakalagay paano at kailan pwedeng makapag-aristo ng vote buying. What's the purpose of this? So that everyone will be guided regardless of the rank when they will be deployed. Kaya nilagay po namin ito sinasadya is the most common issues in different areas. Magsusubong sa police. Sometimes if we are not aware about this, medyo mahirap mag-responde. Sinasabi nga kanina attorney. Hindi lang ibig sabihin yan when you heard somebody is reporting, mayroong vote buying, may marami kang katanungan sa sarili mo. Sino? Ano? Anong ginagawa? Kaya with our quick look, na ginawa natin doon that will serve a guide for everyone, will help our law enforcement in the implementation. Sa sinasabi ko nga, we are not only focusing on security in our polling precinct, but at the same time, we will be implementing strictly all the resolution approved by the Comelec. Action Mark, ang ginatumo diri ni Colonel Guerrero nga quick look, amo siya ang ipaidalom sa orientation ang mga PNP personnel nga iga-deploy sa naglain-lain nga mga polling places agud sila makaibalo kung saan o kagano ang mga pamantayan o kung mga basihan diri sa PNP para makahimo sila sa nagakihigo nga aksyon ilabi na ang primary concern diri according kay Guerrero sa adlaw sang eleksyon na muning binaklanay sang boto. So sa tion nga may magpalapit sa mga police personnel at sa mga polling precincts nga nagreklamo o kung nagpabalo nga may ara sa nagapamakal sang boto makaibalo gila yung action mark kung anong pagdapat imuon sa PNP. According diri kay Guerrero, may ari sila nga ginplastar na kung saan ulang pwede nga dakpon gila yon sa PNP personnel ilang mga individual nga ginreklamo nga nagbakal sang boto o kung anong ibang nga ma-action nga dapat gila pagaymuon para man-action masiguro nga legal ang proseso nga ila ginasunod. Pero kabugusan ini sa the comprehensive plan ang makitaan sa quick look nga ipanagtag sa mga PNP personnel during sa orientation and deployment sang tanan nga mga puwersa nga i-deploy o i-assign sa naglain-lain nga mga polling place. Dugang pagidiri ni Guerrero sa tanan naman nga matagreklamo sa adlaw o kon antes suman ang eleksyon na kang tanan siling kaso hindi sila makakulbaan kami pila ka mga legal counsel nga mag-assist sa ila. So wala sila dapat kulbaan and lalabot silang ila mismong identity magapabiling confidential and just otherwise action nga mapursugid ang kaso ang ipasaka abi kung may madakpan nga nagapamakal sa nga boto. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Alas 5:57, salamat sa report ni Action na John Diaz. Action reports after the edition, magabalik na naman buwas, magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, kag Action ang Defensor. Ibati ay kita liwat karon sa Action at Patrol as 9:30, top de balas 11 sang gabi, basta Tuesday. Ako naman Action Marlon Hinuvoya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Ang ato